Ikid lamang balugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na Montag Panamati region-wide, mga pangalagad kita sa nabilin isa ka oras. 14 minutos karong adlaw Lunes, petsa 16. Lunes naman nga edisyon sa inyo sininga palatuntunan sa kanandang liwat na manaton nga manging kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sininga mga correspondent. Sa liwat na Manila, sila nga padulong sa pinakaulihi, labas, natipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry, aton sa Kapolisan, Central, Southern, Northern, Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang aton sinimata kag dulungan oras sa kagabihon, ang aton sininga Patrol 2, ang aton sininga Crosswell Patrol, kay na para kalambiyong sa pilakabahin sa probinsya, Dakbanwa sa Bacolod, aton naman liwat gabantayan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon, anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mag-responder, back to back sa ato nga piloto, Aksyon Papang Nixon Tahom. Update sa mga balita nasyonal, balita sa international, Justin Report, Breaking News, Flash Report. Inatutukan rin na sa News Center ni Action ang Defensor Lisay. Updal magita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert, Sir Elray Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinilagad, ang inyo siningang kurman Aksyon Night Patrol Program. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa, op din ninyo ako sa nabilin. Isa ka oras, 12 minutos nga pagpangalagad,
diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa aton nga mag-aksyon nga nagataya sa STL, sa aton mag-aksyon nga nagataya sa Luto, mabatian na naton diri ang pag-recap sang mga resulta. Sa wala kay na makabati kag wala makaibalo sang resulta sa STL kag sa Luto. Ang ining programa mag-recap para sa benepisyo sa aton nga mga tagpanamati nga nagataya sa STL kag sa Luto. I-recap ko lang ang resulta sang STL result. Sa first draw kay na, numero 13-30, 13-30. Second draw, 31-7, 31-7. Kagang third draw, 23-36, 23-36. Amoy na ang resulta sa STL sa mga nagataya. Ari naman ang resulta sa Lotto. Grand Draw Lotto 655. Wala sa may nakakuha sa jackpot prize. Tumataging ting na 102.4 million pesos. Grabe ba? Ang makakuha sini hindi guro makakilala sa kagalingon niyo mo. Huwag swerte, pati ito panbalay. Di ba hindi ipaglalay? Pati nanay si tatay. Magmong result. Ang resulta, ang jackpot price sa 655, 102.4 million. Grabe nga jackpot price, no? Kung isa may nakakuha, may tsansa pa ko, may tsansa pa ka mo. Aring resulta sang 655, 11, 29, 34, 50, 10, 17. Suliton ko, 11, 29, 34, 50, 10, 17. Ayos. Ang 645, why man sa makakuha sang jackpot prize nga naglabot sa 28.8 million pesos. Aring resulta sang 645, 13, 20, 1, 8, 10, 22. Gets nyo? 13, 20, 1, 8, 10, kag 22. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos, ayos, ayos! Ay iba guro tayo nakapulo pamatas lang guro ah. 3 numero, nakakuha 4 ko numero, at least bisan paano, uli sa kapital. Let me remind you sa aton nga mga kapulisan sa bilog nga probinsya ha, sa bilog nga Bacolod, sa tanan nga mga station commanders, ayaw gid makalipat mag-remind sa inyo nga mga kapulisan ha, sabi na gid sa desk officer bla, pag serbi man nga jailer, i-check gid permi ha, every time, every day, check nyo gid ang mga custodial facilities nyo bla, kaya basi way kamo kabalo inyo priso, way na sa sulod sang kwan bla silda, ang silda nyo ara pa, pero priso nyo wala na. Lesson learned, hindi kung wala mo diskubrihan ni Police Major Jory Puerto, katol gini sa uloy tani kag sa jailer kag serving a desk officer pro. Ang balo ka, wala na siyang pinakasakit nga mapalagiwan ka priso. May kaso ka na, kung di manason ka pa, basi ko makakas ka pa sa serbisyo. Amo na ka pinot ka mo na kabudlay, kung mapalagiwan ka priso. Mo
Mao na gani sa atong kapulisan nga naga serving desk officer kag jailer kada oras i-check no gid ang inyong mga custodial facilities ha. Kita kabalo basi kuway na nato sang mga kabilya sa kisame. Sikibot ka lang bala mga priso mga sa sulod sang custodial facilities way na bala sang may nabili now. Wala nga swerte kay nagpatigayon sang Greyhound operation si Police Major Jury Puertong Hepe sang station number 8. Bao na diskubrihan ginila ang kisame sang atop ka custodial facilities sa station number 8 ay may mga bingat na o silingon may agi na sang ginlagari bla naduhulos-tuhal lang maka lusot ang lawas ng tao laposto sa babaw sang atop sang kisame ka custodial facilities sa station number 8. Nakibot ki si Major Puerto naway ko mag-expectar action Eric nga ang amon gili nga kisame nga may kabilya nalagari pa sang pila dala ka mga priso nga wala gid mabalaan sa kapulisan. Timing man kay dason nga mga nadla guro irimit na ni ang 18 ka mga priso da sa station number 8. San paano makakas ang kadlok ni Major Puerto nga mapadaduguhan ka priso bla? Laging tabok ibra nila nga ang mga kapulisan naton sadto sako sa chimpo sa eleksyon. Ang iba nga mga pulis nato tigin deploy man sa panay to mo. Ang iba nga pulis tigin deploy man sa pila ka mga polling centers. Kuha kita oportunidad sa pinadala ka mga makalam kamot ka priso na mamat-amat lagari ang kisame nga may kabilya. Pagkatapos hindi man malipod may mga religious activities nga nagkakatabo sa custodial facilities ng priso mo sa mga police station sa Metro Bacolod. Siguro ibang kakanta sang Alleluia, Alleluia. Pero sige lagari sa mga upod nila. Wow, ka mga tunto, no? Tagaan pa nila problema si Major Puerto ba? Mana swerte ka na diskubrihan, gid. Kung nga tani, abaw. Boss kita ni Guro Priso sa Station 8. Kadalag ko pa sa mga kaso. Dahil kong kalabanan nga na priso sa Station number 8. Sa illegal drugs mo. Remember to sa mga ginatos kaga minilyon ka pesos nga recovery ni Major Puerto. Tara pa mga suspect. Katol ulo kita ni Major Puerto kasama kapulisan sang station number 8. Amo na nga gin-remind man ni Police Colonel Thomas Joseph Martir nga mga kapulisan nga i-check it permi ang custodial facilities. In fact, may mga officer of the day kita kadadlaw nga nagakadto sa police station kag naga-check man ni sang status ka custodial facilities. Dapat hindi naman palagyuhan priso. Diri sa Bacolod, mo man din mga police station nga makapila na palagyuan priso mo. Hindi ka katululos ang serving desk officer ka jailer. Responsibilidad yung na number 1 mo. Amo na sila ni Major Puerto. Sakit kung makakaso ka nga napagyuan ka priso. Ako si Major Puerto, pa hindi basta priso ka action Eric, ang tendency sa paminsaro mo, malagyo mo, kung may chansam lang. Bagay. Tamo na nga sa atong kapulisan na ilabi na gid kung gabi lang nga naga-duty. Bao palihog lang. Tulot awa nyo gid ang inyo nga mga priso sa sulod kay pasiwet ta kabaloga maneuver bla. Kadelikado nga sitwasyon. Madulaan kagid trabaho kung di manason nga mapalagyuan ka priso. Tapos iniblang batasan na kung kisa nga ang priso ginahimo ta priso kabaliro sugo-sugo bla luto da bakal da kape suguon ka pulis bakal sigarilyo baunong kagid habaw. May mga natabo na nga kaso diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental mo.
isa di ka lugar sa probinsya, hindi ko lang pag-mention, actually lugar na niya mo. Sinugo iyang priso, mabakal kape. Nabakal ko na rin kape kag sigarilyo ho. Ang kaso, rape mong. Ano mga gadgad sa pulis nga pinagway sa silday ang priso kag sugo-sugo yati. Permiro do, okay lang. Sa kuliguro ito na minsan ang kaso, rape, Nobel mo. Ang mga priso, ang nagkuanggid, nagkuwag sa sipatiya ka pulis bla. I mean, wag siya naghimo katuntuhan. Lawig man ang sugo-sugo sa pulis, mga bakal permi kape ka sigarilyo kadaga. Sos nakabot ang adlaw nga guro. Nakakuha gitsimpo kag ligwa ang priso. Sinugo yung mabakal kape kag sigarilyo. Nabakal ko na rin kape kag sigarilyo. Ingala siya ka doon, lapit na isang oras. May pagkabalik ang priso. Ay sos. Agin hatag na 500 pesos. Sugo yung bakal sigarilyo kag kape. Amo itong implite sa priso nga malagyo. Ti man mirisi. Kakas gito yung pulis. Nakasuhan na siya, kakas pa sa serbisyo. Como tao mo, tipi ka, hindi ka man kapalagyo sa tawag nga command responsibility. Ati pati ang hihipi. Nagani kay ginrelieve lang. Huwag maging pasakaan kaso kag huwag maging kakas sa serbisyo. Itong pulis na palagyuan priso, sinugo yung mabakal kape kag sigarilyo, ay nakakaso na, nakakas pa sa serbisyo. Inulusol pa mo sa pulis. Pati ulihin ang tanan. Ulihin ang guro na murag-muragan lang nga. Abot ang tsimpo nga malagyo kanyang priso. Kaya muna, sa ito mga kapulisan ha, lesson learned. Sa mga serving desk officer kang jailer, make sure nga ma-check nyo kada oras ang inyo custodial facilities. Kag never gid mag-deal sa priso ay muon mamanugluto kag sugon mo bakal kape kag sigarilyo. Kaya ang instinct isang priso pag may tsansa malagyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ayos, mga rejoinder kag reminder man na. Kung si Colonel Tomas Joseph Parter, pati niya ti Action Eric, ako ya. At the same time, ang mga hepe ko, wag na nagkulang mag-remind permis sa mga kapulisan, sa mga tao ya, na tulot tikaon mo ng custodial facilities. Hindi kayo maghatag kumpiyansa. Basta priso, kung si Major Puerto pa, ang tendency siya na iya, malagyo. Kung may tsansa lang, kag may oportunidad. Siling ni Colonel Tomas Joseph Martir, why kung na yung magkulang sila na Eric. In fact, ang aton nga mga officers of the day on duty, why mo na nagkakalipat mag-remind sa mga station commander kag sa mga police on duty na mag-alerto sila kag once and for all, i-check man nila ang ilang custodial facilities. Ayos! Action Radio Philippine Standard Time, alas 10:02 na. Nagabi na lang kay Manjo Arnejo, kay Juan Cho Albior, sa Isabela, nagapaurok-urok na. Si Marilo Cueva Disamparado, o si Nining, monitor sa ito, no? Classmate ko Joe Oliveros Jr., dira sa Barangay Manago, happy listening. Kamyaw lang ni Wing Wing, ang iya pamilya sa Valladolid kag Paranaque, pamilya Torre. Hali na kay Alexis Wiwing Torre sang UK. Si Ruth Adlong Arana. Si Josie Lynn, gapaurok-urok mano pamati sa aksyon na night patrol. Kung ako makadaog na luto sa luto, baklon ko bilog nga Aksyon Radio, ikaw ang general manager.
Swerte si Toto Alexis Wingwing Torre ba? Daw mahuya man taba. Miyarpe harina. Mayang gabi kita. Sa tabunan na bago, ara si Ronquillo Simeon wa. Monitor man sila ni Margin Latuza. Ga paurok-urok man sa aksyon Night Patrol Program. Check lang si Migo ko Bob Bransya. Happy listening. Toto Bob Bransya. Kag sa bilogya nga, pamilya. Dara sa may populasyon DSB, ara si Bibi Gregorio Yulo. Sila ni Aldrin Limaco. Ay, puwerte. Gapa urok-urok sa aksyon na Night Patrol. Sige, check wala nga to sa nga Patrol 1 or Patrol 2 Crossword Patrol. Tapos taon na ang paglibot-libot ni Aksyon Jan Diasa. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Yari sa Aksyon Jan Diasa sa Patrol Observation Report. Jan, musta? Mo ginito ka so rin nga kunol gidang urag sa narang mapriso sa bakapit. Kunol gidang urag kay subong nga gabi hindi sila pwede kasingkitan. Hindi man sila pwede diri ka ambal-ambal, hipos lamang. Correct. Amo na doon. Subong na doon nag-instricto na si Colonel, si Major Puerto kay daw kaladlukan tong plano nila sa ligan nga adlaw. Sobra pa ganito sa ang demonyo. Kadlukan nga paano kay damo-damo sila nga daanda. Puro po yung kalabanan mga lalaki. Gani. Di subong nga gabi, bawal ang rosary. Correct. Nagbalik ko to, kamusta ko sila sa mga gabi, bako kamusta ka mo di? Ang balila ka silaw sang suga, sir. Hindi magsilaw suga inyo ngayon unahan nyo na tinunto, di mo? Hindi mo na Di mo tangalan to sila suga, action Eric eh. binutangan sa suga. Abo suga lang nga sana, ged. Nga damay mo lang kiyo, ya kitaon ka, ged. Ang kay Major Puerto, paniguro naman na para hindi sa balotsan baliwat. Paniguro na na Major Puerto, isa nyo lang kasalasan, isa nyo ka-plug yun, sa ako ni Sinyo Braya. Mo. Ang kanamudamo sa mayo nga obra ni Sir Puerto, isa niya lang gani ka kapaslawan. Di disgrasya ang iya nga boss damlag. Di dapat talong-along gid, no? Kasi ano na niya, panigurado nga matutuod. Correct. Do ko lang pa kay Puerto Guro, pwede guro suladaan sa tanan pang suladaan. Para hindi kita ang mahalaga na kay bisa naman na tabo, gina may humanitarian consideration gapon. Kung na mga cases nasa sulod sa Bisyempe, atin ka plagyo, taon takon, din ka guro po kanimo. Mahalaga kay mga mabuot pa naman ang mga personnel sa Bakapit. Gapon kita pas luxury ang gakatabo sa may desk dampi. ATY mas laging kubiran at nga hindi sila kita kasana gabi. Gani. Amo lang gapon galing kay sigin sulda lang gin kayo lang gidaang ila dra nga sulutong sulda. Sigurado ay nga way na sang nila malagari kasi bunga gabi way sa may nagatingog nga nagapangamuyo. Imbes nga religyoso kamo da, kundi nagkuno lang urag sa pagka-religious nyo. Sila ni Major Puerto, okay mo lang na ang pulo pagamuyo siguro, pero basta way lang gahon nga makantabla. Isa pa na. Bawal ang kanta, kinkuha na ni Major Puerto ang duyan, tapos magdulong ka pagkaon, hindi ka nakasalo sa police station, da alas sagwa, bili mo na pagkaon mo. Muna na, kagwayan na kuno sila ni Major Puerto, dalaw, anay. Oo, for temporary, lang na. Restricted, anay, tungkol silang na diskubriyan ni Major Puerto. Kabalo ka kinanglan nung gidda tananggaan pinalidad la. Tanan salamagi na da. Do sa last year. Matsyako guro-guro sa bunga ni guro binasulan aslamong. Gina mga boto kay Nestoriana isla na tinulok ka isla. Bauti imo gini hali ginhalitan mo kitang tanan di. Sila Batman sang isa nga gusto mo lang gid. Ang isa ka sa Batman nga kung kagwato din di ka magopo daw. Ang isa ka sa Batman nga imobra niya lain gini niya. Kaya na may gambar ba itong isa nga kasi ano abiti ka dugay si mo maglagari mo. Mansig masulay na laga tinulukan at sa kaina. Diba kita na nasakon gambal na kita mo, balaan ka aksyon radyo.
Aki abot nila nga taga-akso radyo to kay nga nagabog straight ka ID ko mong no. Pero bali lang ilang ginimo to kay na do hindi gito. Kagapin pa aksyon na rekon makapalagyo to sila damo pa sila lagyan eh. Budlay pa no. Kaya for now ano nga na subong adlaw guro ban na idra ang ilang pangamuyo lang sila lang. Normal lang ito galingon lang. Ang pangamuyo okay na sila medyo pero basta wala lang kanta. Oo, wala lang may kaginaod. Wala sa kanta nga, Alleluia, lagari, lagari. Okay, kabudlay ko magkanta na, kaya magkanta na ang tanan, hindi na magilibati mo. Oo, ano sila guro? Oo, gamak mo Sa koro magkanta. sila guro? Makanta kayo nga, Alleluia, lagari, lagari. Alleluia, dalia. Ayo, tiyan mo na, lesson learn na. Sige na, mo gina, may ka ni kiwaay, may ba nilang area nga nagkakalutsan kislaya. Gani man, ito na ba ito sa Tarisa, ito kayo nagbalibad to ako no, sa kakutoy tiyan, ay katunto, magati, policeman. Ang tagaan niya man tani konsiderasyon, pero lahat ng plano sa isa ko, dilagyo gid. Hindi subong tuptulsong kotoy chan nila. Kutoy tiyan, isang pulis kita sumunguro sa Tarisa eh. Oo May kaso nati, basi di malaso, basi kakas pa serbisyo. dapat gid nga, hindi ka gid magpasalig-salig sila. Ang tamo na tabo eh, backup 2 natabo na before. Back up 2, back up 3, no? Backup 3, damdamo. Tatlos, backup 3? Tatlo to nagwa to, wag itong batsagan sa jailer kag dis officer. Oo. Ano pa? Okay, backup 3. Kaya po yung na before, backup 1. Gagi mo na backup 1. Back up 2. Backup 2 ganyan action ni Regan. Nagagyan mo na da, palagyan priso. Narilib to? Amak mo na nga perwiso sang priso ginatag sa pulis. Galing din na isa marilib eh. Doduwa na kay may sentinel ka pa, may jailer ka pa eh. Ganit plus command responsibility, igo ang station commander eh. Gani, hepe pagid. Ang mga hepe, medyo hindi man maglipat, pero may mag-remind sa mga tinawo ya. Dalasa pag ginangadaan ng hepe man, no? Anyway, so mga gabi aksyon ni Rick, do kadamo kita sa minakitaan ng mga motorsiklo, may mga salakyan, nag-hazard, nag-sumpit ng emergency purposes, mga apat guro subong sugat anamon nga sining nga gabi, kita naton do gadi na mo damo, kalabanan nila guro nga mga kaso, high blood, tikunog to, perting init, pagkapon, bawion, niya kasang talite o kun ulan, ay suslain, matsag mo, sining nga hapon, nag-ulan, so nagbunok kiti kaning ulan ng surek pagkagabi bulubugnaw ng panahon. Subungo, ginot na naman do pa ang na naman bala? Ang langit, may nagalom? Ang kalangitan, tinaw, problema mo ni, hindi mo maginapaktan la kay gulpi na kay nagali sa hapon, sino bagang lao mga talitik kay mag-ulan gulpi man. Pagkagabi niyo pa, ang na naman o, do gatabo, balang bugnaw kagang init, muklain sa mamatsagan, sa ibandra, inom gito tubig kung medyo init-init ng panahon kasi hindi na tamaan ka cold la para hindi ka dapat i-atakigon mas yung korason para may hydrated lang ka. Correct. Summer naman nga daan subong nga mga panahon. Kaya na, ganipit-libot ko sa may plaza, damo mo ko nakita na. Iba nga nagbrigya, nagsulit, may towel bla. Ang basa nga towel, ginapla sa tangila, sa iladri nga ilok, sa iladri nga liog, kaya para mabulubugnawan bla, hindi ka matamaan kay init, kaya perting paang kurog to. Mga pulo do kay namo to mabulubugnaw, kay nagbubo ang ulan. Iban ka salig, like kay nas downtown, damo pa sa hero, mga alas 6:30, damo pa sa hero, kay bayo lang daan payong, tinibudayan mo sila magsakay jeep kay konsuludlon pa mo balay pusulay kay manggapon. Iba naggulat nga magulaw ang ulan kagamo na pagsakay sang salak di pasay nga salakyan. Problema mo kay ti pagpatak mo na sa Medjala City kung ginulan ulan niya iba ni mga jeep na nagabiyahe kay tibudlayan mas lamong. Amba nila do karaing man nga do kadalog sandalanon galikaw sila nga magabiyahe. Amo na guro iba aton ni matag pa na matibla hindi kay magsalig nga mambaka summer. Hindi ka na magdala sa imong nga proteksyon sa gulingan. Dala ka gihapon payong kay Dris Bacolod gidaan way kadiya bala silungan masado. Silong kadiya sa mga balaligyaan sa mga hallway dula nila. Diri sa River Downtown area pero in time sabi nga mga panisulungan ikaw dira nga mga waiting shed. Dris Bacolod na masado mo na yan mga pwede ka nagkakaslakas lang nga sometimes hindi ka mabasa ka ulan compare mo sa iban nga mga pungsod aksyon na Eric, no? Ano, subong gabi, sa siling ko na, bukas sa gyapon ang pila ka mga balay o kung mga
baligyaan mga RTW diri sa tabok sang San Sebastian Cathedral. Damo sa gyapon diri sang bukas. Pwede ka di ka makalo, gusto mo maklon, cellphone case, charger, battery, tsinelas, bayo, dargo, punda sa ulunan. May kortina man ganing nga nagaligya diri tanan-tanan pati bayo sa imong asawa kun imo kirida, pwede ka di ka makala. May balaklan diri o damo diri sang bukas pagyapon. Tugtog subong nga gabi. Kung ginagutom ka, actually man nagaligya man nagapon mga finger foods man. So pwede ka gidi ka labaya. Why ka bigat papauli ka pa lang, gutom ka, ba't sa kinagaragook na imotsan? O hindi pa kagantaha, may Apollo di ho? Pwede ka bakal Apollo. Sa 20 pesos mo, may kanon ka na, may sudan ka pa. Sud na sa 20 pesos mo, pwede ka kapit sa may tubang sang plaza o ko sa may San Sebastian Cathedral para ka bawi man ang aton ng mga kaakson ng mga negosyante. Pwede man sila diri ka pamalaklon, subong kadab-ihon aksyon na Eric, no? Ano yung puli nga mamintinar naton, nami nga pangyampo, subong gabi, mabulubog na, gali kayo dito sa Southern Negros, nagkakasip na pala to, nagpangilat, uy, but kung kamusta ang lakas sa panahon dito sa Southern Negros, subong pangayo, pagkinis ang update, todo sining mga tanin aksyon na Eric. Jeff, dawok pa nagabiyahe, Bata Libertad, Mandalaga, Libertad po, Taytay, Downtown Area, Happy Fiesta, Barangay Sumag. Do, pista, dito sa subong sa may Barangay Sumag, no, may party, di ni action sa may paglaom mo. Kay Victory Party, na ni Gov Lacson. Okay. Ari din sa may paglaom sa sulod sa kulikod sa Cyber Center. Okay. Ari din nagatibong tipon sa may ground sa doon may basketball, di dampi. May mga lamesa, sa may blitzers, may nagapungko, kamang kinagaulat. May bulubandaman, porte, no? Subong uso na banda kapon, pista sa may Binalbagan. Porte to, damo man tao, kapon sa Binalbagan. Damo nagalagaw lang tonto kung ng mga sunod pagidi kibati ko tumiyari pagidi sa kantuan do kawayan, no? Do kawayan o ilog bala mo ang may sunod nga piyesta. Pero subong adlaw ko sa sunod nga adlaw o may activity siguro I don't know kay di may banda man to nga coming sa ilang lugar aksyon Eric, no? Diri pa kulod do iba nga mga areas damo na gid man like ang Sumag kay na damo man sila activity piyesta series ng barangay Sumag aksyon Eric, no? Mga ka-aksyon, so far naman ang pinakauling nga sitwasyon sa palibot sa Sarad ng Bacolod, subong nga gabi. Report, gikan sa patrol, ang taglibot sa Bacolod Aksyon, John Diaz. So nasa balita na sa aksyon, sa Bacolod Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Dagang salamat kinaksyon na John Diaz. There you have it. Sitwasyon sa Metro Bacolod. Unang report sa Patrol 2 Crosswind Patrol. Observation report. Balikan na karon sa aksyon John Diaz. Sa finale kag sa balik niya siling nga pagpangalagad. Sa latipo na siling aksyon balita. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 10 sa 16 na. Standby sa report ni aksyon na Nelson Pateño. May gabi dira sa kay Aldrin Limaco. Kay Madam Vanessa Mayo. Watching from Minnesota State, USA. Kay Jinjin Siploda sa Wishes Padilla, may gabigid. Kay Mr. and Mrs. Giranz. Kag Jessica Barela and family. Elvera Hilugo, may gabi. Kay Joshua Christopher Bilas. Nagapaurok-urok man. Sila ni Romel Cervantes na Lagon. Kay Jamil Di Florendo. Naga-monitor man sa atong siningapag pangalaga diri sa inyo nga palatuntunan. Nagami man dira kay Jolix Tabalanza kag Sara Tinela. Frank Flores kag E.G. Orsos. Maran dira nga paurok-urok sa aksyon Night Patrol program kay Madam Divina Gracia. Dara sa may Manville Royal Subdivision sa Barangay Panokoy kapaurok-urok ida si Madam Divina Gracia. Hindi man kompleto nga biya ko na hindi siya makapaurok-urok sa aksyon Night Patrol program. Kamusta dira si Maninay Senchamor? Maninay Senchamor, musta ka da? Kay May Kagaloy Bibidor dira sa Rosario Heights, no?
Kamusta si Mama Betelao sa Binalbagan? Buhidlaw mo naman ko kay Mama Betelao ba? Huwag na kami kitanay ni Mama Betelao dala sa Banuasang Binalbagan. Kay Manang Bekelao, kagamari Jan C. Lao, kumparing Nelbert Tadlan, Toto John Berjod, Philip Jud, Alkim Jud, kay kumparing Jekyll Jud, Ihado Aljan, kag kay Nene Lao. Pampoys tara sa may show sa Binalbagan, may gabi dira, mga empleyado security guard sa Biscom Binalbagan, labi na gid kay Miss Nora Di Mabildo, kag kay Mr. Levy Frias. Sa Barangay 16, may gabi lang kay Emmy Divina Gracia. Emmy Divina Gracia sa Barangay 16, napili siling ni Maymay Dilasan, te wala kita da, ara ikaw pa yamay, matik na, nanay te sinoble da, may gabi sa SP Village, sa mga Noble family, kay Kap Bibing Noble kay Kagawad Peter Maymay Noble, kay Tutong Noble da, may gabigin, kay Junior Noble, kay Boss Rex Noble and family, para kapaurok-urok sila sa Action Night Patrol program. Hindi man kompleto, gabi nila kung di sila makapaurok-urok. Sa kay Margin Latosa, gabi kay Margin Latosa, kay Madam Jose Cañete Patenio. Madam, good evening. Why kita ta, Madam? I-check tara ang mga report na gikan sa ato sa mga correspondent. Unang report gikan sa 1st District, si Mr. and Mrs. Lowedy Paulan family, may kabigid sa mga Dungganon boys kakay Jemag Hamantok, kapaurok-urok man. Ari ang atong koneksyon, San Carlos, Calatrava, kag Banwa, San Toboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Ari si Action Nelson Pateño, line number 3 sa report. Action Nelson, may gabi, please come in. Yes, Action Erika, may gabi man, kag sa atong sini nga mga taga-palamati, mga ka-aksyon, may gabi, gid sa inyo tanan. Ang sitwasyon diri sa amon sini Action Eric, medyo maulanon karon nga mga inoras. Subong? Yes. Sa Calatrava? Ha? Calatrava? Oo, Calatrava, gaulan. Baskog da, hindi man. Medyo baskog man siya, pero sa sini nga mga tinion, medyo tulotaliti na lang. Okay. Ang amon sini nga mabatyagan diri Action Eric, agti mayo ni kay nag-ulan man siya sa sunod-sunod nga mga mainit nga panahon. Kagating aton sini nga mga tanom bla makabatsyag man sang tubig bla. Kagaton sini nga mga nagatanom. Action Eric medyo maulanan man ang ila sini nga mga gimpang tanom karon nga gabi. So kay na pa ni mga alas 6 naguntat lang kami gani ni kuya mo lidawan kay ulo exercise kami to sa plaza. Oo. Natan kami ulan. So nagpauli na lang kami. Kagati mo paning panahon, ini nga tinion nagauntat ang ulan Action Eric. Kulagid man sang mga dalagko nga mga balita nga nakalap naton sa pila ka mga PNP station sa San Carlos kag Tubuso sa sini nga gabi. Medyo matawhay, medyo relax na aton sini nga mga kapulisan matapos nga wala sa mga dalagko nga mga nabalita kag nabalag opisyal sa aton sini nga mga kapulisan. But diri sa may Banwa sang Calatrava Action Eric kapadayon ang pagbisita sa aton sini nga mga kapulisan sa mga naggraduar sang community-based drug rehabilitation program. Gina-follow up nila ang pila ka mga puluyan, ginapuyan sa aton sini nga mga drug surrenderies. Action Eric, bilang preparasyon man sa masunod nga mga inadlaw sa pagbukas ang isa naman ka batch nga magapaidalom sa community-based drug rehabilitation program. Masulod din sa napulok adlaw ang ila sini nga himuon nga programa diri sa Banwa sang Calatrava. Ang ginaplanong 30 sa sini nga bulan kag sunod nga bulan
30 naman kay parang maurot ni ang kapin sa citizentos ka mga drug surrenderies nga nalista sa aton sininga nga mga kapulisan. Medyo busy sila sa pag-follow up sa sininga mga personalidad kay Manti Action Eric may pila ka mga nakaladakpan ang Banwasang Calatrava nga nakaagi sa CBDRP apang nagabalik sa daan nga ginawi. Kagamuni ang ginapadayon nila ang pagkadto sa mga puluyan sa nagkalain-lain nga barangay diri sa Banwasang Calatrava para lantawon kag i-check up man kung kamusta na ang ini nga mga drug surrenderies nga nakapaidalom na sa community based drug rehabilitation program. Sa iban nga balita, Action Eric, bag-o karon nagpungko bilang City Fire Marshal dire sa may siyudad sang San Carlos kag inialin sa may siyudad sang Silay si Chief Inspector Rufino Tanyedo. Rufino Tanyedo amo ni siya karon ang bag-ong City Fire Marshal sang siyudad sang San Carlos matapos nga iya siniging buslan si Chief Inspector Vinci Jojo Aldeguer nga assign karon sa may Iloilo Action Eric. So muni pila ka mga latest development reshuffling sa mga opisyalis sang Bureau of Fire and Protection bilang City Fire Marshal diri sa may siyudad sang San Carlos. So far muning pila ka mga impormasyon balita nga madulo naton sa sininga gabi sa nasaling naton medyo mataway ang aton sini area of responsibility. Gikan dire sa may Banwasang Calatrava, Kaaksyon nyo Nelson Pateño. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Aksyon Pateño, live report kay ka sa 1st District, covering sang area ka San Carlos, Calatrava, kag Toboso. Mayong gabi dira sa kay Juancho Alvior, ka-monitor dira si Isabela sa kay Jory Nepomuceno. Kay Carlof Dandi Carion, ara sa La Carlota City, ka-monitor man. Sila ni Cady Laurilia, kag ni Herman Lamier Jr. and family nagapaurok-urok, no? Si Jules Lucasan kag si Sergio Lex sa Tabalanza. Ara man gapa urok-urok man sila pamati wa. Kami ako lang dira si Bingbing Manog Langgaw sa Malalusan. Kami ang langgaw ni Bingbing. Isog na isog, hindi na pike. Wala sampol. Namin nabutang sa mga pinamalhan kung original nga langgaw. Kundi man kag happy listening sa Water Glaze Boys kag Wilkinson Boys. Kag sa palalab ko nagapamati man sa Action Night Patrol. Siling ni Ellison Gripon Ong. Sa kay Ramon kag Lilet Aton, Maninoy Rimo kag Maninay Clarita Tampipi, Toto Clark Tampipi, sa mga taga Gardenville sa Division Tangob ga monitor gid. Sa Panokoy may gabi dira kay Rosemary Duhilio Martir. Kapaurok-urok si Madam Rosemary Duhilio Martiro. Dira sa barangay Pahanukoy sa mga Martir family, happy listening dira sa inyo, no? Kag mayo lang nga pag paurok-urok pamati. Siling ni Madam Vanessa Mayo, kati ako ya Action Eric, why kita da? Kidding lang ikaw pa ya Madam Vanessa. Ibon Butcher sang Germany, may kabigay kay Ibon Butcher sang Germany Tamiyay lang pamilya dara sa Banwasang Morsya. Toto Glinard Antiporta, ara naman si Toto Glinard Antiporta. Gapa urok-urok man sa Action Night Patrol. Sige, alin sa report ni Action na Nelson Pateño sa Luwanta ang area sang Cadiz kag area sang Sagay kag Escalante. Ari si Action Roger Gotib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo.
Action Night Patrol Field Reports. Ari sa aksyon Roger Gote, line number 1 sa report. Jeremy Gabil, please come in. Yes, Action Eric, maing gabi sa aton mga aksyon, sa aton si Action Eric nga mga balita gikan diri sa may norte ka ba sa probinsya mo nagtupa ang ulan Action Eric sa Subong nga balbal ang ulan sini nga gabi sa siyudad sang Cadiz kag siyudad sang Sagay. Kaga hindi gid man isiling mabasko gid pero basta mabasa kag gid ko ga sakay ka lang sa motorsiklo o kung hindi abi siling ang ginasakyan mo nga salakyan close ang mga bintana din mabasa kag gid sini pero kaya mo na ang aton malang ati basta gani gamo sining timpo do kanami ginaksyonerek ipakuribong na lang pero tiga kan kita gyapon monitor kita gyapon sa mga balita gin-verify nato ng report nga may aksidente sa bahin sang Senda Kanibungan pero pagabot nato sa Cadiz City Emergency Clinic negative man ang ining ginatag sa aton nga info Action Erika. Pila naman ka mga follow-up sa mga balita gintasakan kay na sang kaso inquest bilang kaso nga paglapas ang Republic Act 9165 bukod ang Comprehensive Dangerous Drug Act nga sa diin nadakpan sa bypass operation ang kagabi nga ining si Ernesto Jimenez Macaron 58 anyos sigidad ginakabig sa street level individual ini siya ang gindakop sa mga katapos sa kapulisan sa bypass operation mga alas 7 pasado kung lapit-lapit alas 8 takbas ng gabi sa Don Salvador 2 sa barangay Tinampaan kag ang na-recover sini nga di na masiling suspected nga siya bukay man may resulta na sa crime lab ining siyam tanan ka sa sila kip ng bypass item nga ginbayluhan sang isa ka panir nga 500 piso bill nga mark money na recover man mismo sa sini nga suspect kay nagin file ang kaso sa iya inquest kag karon ini siya ang nagapadayon nga detinado sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility. Ang operation nga sa diin mga sobray sa kabulan nga surveillance matang katapos sa kapulisan pero pa sa atol siling State Drug Enforcement Unit sa pagpumuno ni Police Chief Master Sergeant Romar Bayuna sa idalom sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Heljan Dispi. Sa siyudad man sa Sagay, ang isa ka persona to nga naglabo bala sing ila ka ingod tungod kay sa rason niya nga ang iya sining ining biktima nagahambal ko mahubog nga gubon niya ang pangabuhi sang pamilya sining suspect pero suno pa sa suspect mga duwa na kabulan ato nga nabatian niya sang makita iya ang biktima nga nagainom upod man mismo sang iya sining amay sa amay sang suspect ining biktima kag sa mga utod sini sa ila mismo nga puluyan diri sa may bahin sang Purok Hamtikon sa barangay Colonia Livina kumadumduman Action Eric sang sinalikdan nga Biyernes ang gabi na tabo ining insidente sang Mayo 13 kag ini ang biktima na patay gid nga si Albert Gallego 43 anyos sa edad matapos ginlabo siya igo sa ulo gamit ang pinuti o talibong o binangon ini nga gingamit ni John Paul Badayos 22 anyos sa edad alias Ampoy nga residente sa Purok Hamtikon, Barangay Colonia Divina. Isa atong to interview lang natin na pabasin nato ng iya siningat tingog kag rason niya sa action report Sunday edition kay Action Dorel kasi ginapayag ni John Paul nga ining si Albert Gallego masami nga kung mahubog nagasiling nga gubuon niya ang pangabuhi sining pamilya Badayos. Labi na gid na-mention ni John Paul Badayos nga suspect ang pangabuhi kuno sang iya sining nga magulang kay man ini saya si John Paul Badayos suno saya wala saya naga-intra sa mga inom-inom, wala man siya panigarilyo, way sa bisyo
pero hindi siya gusto nga gubon ang pangabuhi sang iya sini nga mga utod. That is why nga si pagkabalo niya nga ara ini si Albert Gallego nagainom sa sulod mismo si ila puluyan upo nagyamay kag mga utod man niya ginuno siya to binangon kag ginlabo ina sunereka kadtong tinaligdan nga Biyernes kapag katapos ang palagyo siya. Pero sa force operation gipatigan siya kapulisan sa pag pulo pa bangkot kundi nang iya whereabout ang isa siya himata naghambal nga ara siya sa may barangay Pandanon, Banwa sa Morsya. Kani pagkaaga sang Sabado sa hapon ini siya ang nadakpan sa may barangay Pandanon, Banwa sa Morsya kapag katapos in-endorse diri sa Sagay City PNP. Kaso nga murder ang ginpasaka sa iya sini nga kaso nga pagpatay sini ka Albert Gallego. Na-recover man to ang binangon da mga 28 ka pulgada to kaperte katalom nga gindala pa niya sa iya sini pagpalagyo. So no, sa iya mayara siya gali dito nga paryente dira sa may barangay Pandanon pero wala man siya magkanto sa iya paryente kay sinalantaw ya nga base kon magpanugid man nga ara siya kag madakpan siya pero sa ulihi na encourage gini siya sang sige ka-contact sa iya ang iya man di manghimata sa may sitio Anticon, Barangay Colonia Divina nga mag-surrender ka nagpanugid siya iya sining himata kag iya sa kahimata amo nagpanugid man sa pulis nga to sa dito gani naglambot dito hot pursuit operation sa mga katapos ang kapulisan kag ini siya ang nadakpan. So far aksiyonere kamanay manulong naton nga report Natamiyaw talaga pang Kapatol Diaz, kasi man si Mr. Jonathan Diaz, kaya si Toto Joel and Ibasangko, si Biguno na manggubat, kaya nagpamati man sa aton si Rodolfo Manigos, kaya pamati man sa aton, kag si Police Colonel Calixto Mabugat, nga pamati gid pirmi sa aton sini, nga pagdulong sa balita sa Action Night Patrol. Direkta dire sa may syudad sang Cadiz, ini si Aksyon, Roger Gutim nag-report. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayo, salamat kid Aksyon, Roger Gutim, live report sa Eras sang Cadiz, Escalante, Sagay City. Magabi dira kay Jamil Di Florendo. Amo man kay Madam Conila Parano. Paurok-urok man sa pamati. Alis sa report na si Roger Gutib sa iluhan tang report na aksyon Arlo Ticar. Gika naman sa 3rd District. Mga aksyon balita. Natipo ni aksyon Arlo Ticar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Yari sa aksyon Arlo Ticar, line number 3 sa report. May gabi, please come in. Aksyon Erika Inasing aga si Police Staff Sergeant Marvin Gustilo kaupod sa kay Police Corporal Joseph Huayong sa Victoria City Police Station ang saliwat nagpatigayon ini sa isa ka refresher training para sa tanan nga mga barangay peacekeeping action team o kon BPATs dira sa syudad sa Victorias. Ang nasambit nga buluhaton aksyon Eric ang ginsuguran ini sang isa ka malipot nga orientasyon may angot sa mayor nga tinutuyo sang amo nga kahiwatan diin ini ang nagpukaw sang kahandaan sa mga katapo sang BPAT members dira sa syudad sang Victorias. Sa nasambit nga kahiwatan aksyon Eric ang mga katapo sang BPAT sang gintudloan man sang proper execution of earthquake drills in kaso kon may kalamidad gid man nga magluntad, proper use of fire extinguisher kon may sunog nga magluntad dira sa syudad sang Victorias, disarming and handcutting sa mga wanted persons nga ila sini maaresto kag iban pagid nga mga techniques kag iban pagid nga mga bagay nga dapat nila mahibuluan suno sa mga kapulisan. Ang amo nga kahiwatan aksyon Eric ang gintabungan ini sa pila ka mga police non-commissioned officers dira sa syudad sa Victorias sa pagpamuno man ni Police Lieutenant Colonel Jose Pajardo ang hipi sang Victoria City
PNP. Report nagikan sa siyudad San Victorias. This is Action Arlotica reporting. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Action Arlo Tikar gikan sa 3rd District. May balos man nga report ato sa nga 5th District. Mga natipon man nga aksyon balita halin sa kay Action BJ Apasible. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol Field Reports. Action BJ, maing gabi, please come in. Aksyon Eric kadungan sang pagpatigayon iya sang flag ceremony kagina Mayo 16, 2022 sa compound sang Cabancalan City Police Station. Ginpasidunggan ni Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz, hepe sang Cabancalan City PNP ang nagkalain-lain iya nga grupo sa syudad. Ini pinaagi sa pagpasalamat kag paghatag sang Certificate of Appreciation sa KIF ACO, Solid 1 KIF ACO, Citizen Crime Watch, Night Riders, PARDS F2, Peacemaker Transformation Group, BPATS, BPATS Alice, GCI Chicks United, United Kabalikat Civicom, kag Kabalikat Civicom, kag Force Multipliers Advocacy Support Group for Peace. Ginpasidunggan ang nasambit nga mga grupo Action Eric bilang pagkilala iya sa ila sila nangin kontribusyon, serbisyo kag dedikasyon sa pagpalapnag sang kalinong kag katawhayan sa syudad iya sang Cabancalan. So far, Action Eric amo ning madulong tanga balita para sa pagpangalagad sa pang-Lunes nga edisyon sa Action Night Patrol. Direkta sa syudad sang Cabancalan para sa Action Night Patrol, ini naman si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos, salamat gid Action BJ Apasible. Mga aksyon balita gikan sa 5th District. Dugangan ta ang aton sini nga mga aksyon balita pagbalik sa inyo partuntunan. Report sa aton sini nga Patrol 2 with Action John Diaz. Katapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksak. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan, kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po ito. Yung medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Action Radio Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kang mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po ito. Yung medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayara sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Aksyon Radyo. Pabalik diri sa ato balagad may gabi nila kay Nanay Rosalita Valencia sa Barangay Sais. So kigin man sang Action Night Patrol program no si Nanay Rosalita Valencia. Kay parita dito Tagalog kay manang Beth Tagalog. Day beyada kag sa mga kids da. Malanga pagpaurok-urok dira sa RC2 sa Barangay Pahanukoy. Sakay Onggok Abapo and the family, sa pamilya Sina Rosa, sa pamilya Barayoga, sa pamilya Baldirama, namon mapisan nga SK chairman si Toto Carlo Baldirama. Dekata nga to sa nga patrol to sa final report ni Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Yari sa Aksyon John Diaz, sa balik report sa Patrol 2. John, Pescabak. Aksyon na rin payag diri sang hanay sang mga mamugon sa Negros Occidental nga ginarespeto nila ang tikang o kung plano sa business sector kag management nga magkapilar sa plano nga pagwasaka sa sweldo sa Western Visayas. Kay sunod diri kay Serene Sancho, may tiglawas man ang management sector sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board 6 nga muni ang nagatiglawas sa industriya kang nagpamalabag man aksyon na Eric sa wage order number 26. Amo ni pagdugang sa 55 pesos nga sweldo sa tanan nga may establishmento nga minapulo pasaka kadamuon nga mga mamumugon. Apang sunod rin kay Sancho unanimous man ang desisyon sang mayorya nga miyembro sang RTWPB 6 kag inaprubahan ang salary adjustment. Lagay nyo diri si Sancho sa management sector nga ulaton ang desisyon sa National Wages and Productivity Commission antes pa man naghimo sa nagakiigo nga tikang nagapanawagan man si Sancho sa ibang pang sektor nga tagan sang kagayunan ang mga mamumugon nga makakuha sang nagakadapat nga sweldo. So diri kay Sancho kung gusto gid man nila mag-file sang legal actions siguro ti ulaton lang ana yung desisyon sang National Wages and Productivity Board. Pero kung maiban pagid sila nga luyag himuon nagahinyo diri si Sancho nga lantawon anay ano mga possibilities kag konsiderasyon para man makit-an sa mga mamumugon kung bala may posibilidad gid nga magbag-o pa ang presyo ang ilang sweldo nga pagapatunon aksyon na Eric. May angot naman diri sa ginatano nga pagpapanaaw ko na pag-file sang temporary restraining order tinagapati diri si Sancho nga hatagan anay sang kagayunan nga implementar ini kag lantawon kung masangan gid man antes pa man nga pamalabagan ang mando. Ginapunto din ni Sancho nga pinal na ang desisyon sa RTWPB 6 sa salary adjustment kag hindi na ini maliwat pa. Tuway ni sa pila ka mga nagwa nga report nga liwating yun sa business sector ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board nga liwaton ang mando nga ilagin pirmahan aksyon Eric. Kaya tiyambal din ni Sancho malinsad to sa tiyon nga nagdesisyon na ang grupo wala na ini ginaliwat bangod kinanglanon nila panindugan ang ilang mga disposisyon kag mga desisyon. Balik tagikan sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat gid Patrol 2. There you have it. Tagabusa ka pagpangalaga sa Action Night Patrol program. Lunes edisyon magatakop ini, balik naman ni Buwas Martes. May kapitula kay Mary Beth Gonzales Sirano. Saya sila nga pagpaurok-urok hingagaw. Ato sa mga patrol unit reporter selection nga nagpalagad sa Lunes ng edisyon sa inyo palatuntunan. Action BJ Apasible, Arlo Ticar. Action Nelson Pateño, Roger Gutib. Action John Diaz, back to back sa piloto Action Papang Nixon Tahom. Ang aton nga technical partner sa studio ay broadcast engineer Henry Spolgar, back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dutilios. Transmitter sa control tower Balagay Talog si Ransang Bago, broadcast engineer Edward Balico. Sa alas ng station manager Action na Magbanwa, production chief news director Rex Cantong, Chief Engineer Noel Peñalan,
ang inyong lagat ng Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbano nagasiling nga Diyos, amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat natin sa pagtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio, Bacolod. Nagabidira kay Kuya Romrom Utan, Romrom Roho. Naging hagaw pa si Kuya Romrom Roho. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio!